Chairman Committee on Education, no, sa Konseyo sang Syudad sa Bacolod. Councilor Al, how are you? Good morning. Action Art may again, of course, tanan nga suki sa imo programa labilin sa mga taga-Bacolod may aga sa aton nga tanan. Sir, kay kainabla na muno sang isa sang ni Ma'am Abiliar, no? Sila niya, may mga teachers na palabot siya sang concern, may not after nga na yan limpyuhan, brigada eskwela, na plastan na ang tanan nga mga classrooms, nga naman disgrasya bangon sang baha, ni ginsulod ang ibang kuno may mga lab nang ginsarambot kung may nangayo no sa imo bulig parties ni. Well, of course, lap na agid the Action Art, no? Hindi lang isa, dua, but kadaman we have declared kahapon, no? Bacolod Bacolod City in a state of calamity. Yes, sir. Wala sa payan nga 33 ka aton nga mga barangay na paidalom sang madalom nga tubig or baha. That's why nga ginpakamaayon na lang ni Mayor Albi paagi sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Council nga ipaidalom na lang ang siyudad sa Bacolod sa isa ka state of calamity kag announcements will be made on how naton iobrahon ang pag-atag sa assistance sa kalamidad. Ang isa ka kahapon na ginunaanon kami ni Mayor Albi sa iyang opisina. Ang isa yang ikinatuyo nga he will give all of the adults, no, sa siyudad sa Bacolod, not just heads of the families, but all of the Bacolod non nga mga adults sa siyudad sa Bacolod hatagan sang 2 ka kilo nga bugas. So that mga sobra na sa 300,000 ka tawo Action Art. So we are on the process of complying with the requirements of law para ma-distribute ini sa aton nga mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. But with regards to ining mga, of course, mga assistants nga ginapangay sa aton nga mga maestra, bahin sa ilang nga mga classrooms or bulutuan, wala pa ni nakadangat sa aton. Ikaw naman ang nag-break sini Action Art sa sini nga representasyon sa sanggunian. Yes, sir. So, hopefully mabuligan ta. No, kay ako gapating si Councilor Al, hindi kayo magpabaya mga amuning nga concern. Action Art, yes. But of course, we need to, ang una siguro nga proseso, we need to document. Kung isa lang ni ka iskwilahan or madamo, mas maayo gid nga ma-document naton. Kung maayo naton ang ini nga mga iskwilahan paagi sa ilang principal nga magasulat sa aton nga talatapan o opisina, aton inihatagan sa pagtamod as earlier suggested nga base pwede kita kahulam sang fire trucks salin sa BFP and of course our volunteer fire brigades, mangayo kita sang assistance sa ila, base pa man lang mapamatian ta nila kag of course on their time base makatag siya sang assistance nga mapadasig man ang paglimpyo. Of course bag-o lang gid nagtapos man or natakop ang Brigada Eskwela Action Art and then this tragedy happened. But however, this is beyond the control of man. Ang ining ginatawag, these are called acts of God because nature ni ang nagadikta sang sining hinitabo. But nevertheless, we need to bounce back. We need to show the world that Bacolod is resilient. Action Art. So any which way nga mabuligan naton, labi na gid ang aton nga mga ahensya sang gobyerno kag mga pribado nga mga asosasyon nga may amo ini nga kapasidad, we will facilitate sa aton nga mga maestra. Wow, very good. Anyway, sir, ma-update lang ko parte sa mga kuan bala, no, mga ang plano ng city kundi gahatag yung makita regularly or kada tuig sang mga school supplies. Anong update siya ni sir? Action Art, here are the realities, no. Ginatingwaan tani naton kung tani sa hatag sang school supplies sa sining September. Amo nang aton nga gina-project on the end of September makatag kita sa school supplies. Wala sa payan Action Art ang realidad amo naman sini. Mas kindiin ka magkadto subong department store o balaklan. If you've noticed, may shortage kita sang papel, not only notebooks but writing papers, no. Okay. Yellow pad, ining aton nga pad papers, may shortage. So ginahulat pa naton ang and wala sa payan Action Art, we will be distributing no less than 72,000, no? 32,000 ka mga estudyante ang na-enroll from primary school to grade 6 naton. There will be no less than 72,000. So kadako sang requirements ng siyudad sang Bacolod. Kag nagmahal pagid Action Art, but nevertheless kinatinguan naton nga pangita kita sang
accredited nato nga supplier nga makasupply sa syudad ng Bacolod. But I have been informed nga dukinanlan pa sila, gahulat pa sila sang ilang supplies nga mag-aabot. Most are out of the country pa, so inahulat naton hopefully by October siguro kung matigayon gid October. Hindi ba tapos October makapang-distribute kita sang school supplies naton. Na-report ko naman ni Action Art kay Mayor Albi kahapon. But that is it is what it is. Why ining mga circumstansya nga hindi ta bala ma-project, but we have to wait it out. But rest assured, ang syudad ng Bacolod, ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez, manghatagid ng school supplies from preschool up to grade 6. On that note, Councilor, salamat gid sa time, kag God bless. Halong gid permi, sir. Salamat, Action Art, ngayong aga sa atong tanan. Action!